Maupay nga adlaw kalbayognon. Ako po ang iyo Vice Mayor Rex Taguman. Welcome kamo sa among programa nga Speak Up. Diin, aton gipapasabot ang mga ordinansa sa simple and klaro nga paagi. Pupudot natin niya na ang aton mauyatog nga Secretary sa Sanggunian, Elena Manadayday Curtado. Basta ipasabot ang usang importante nga ordinansa na may kalabutan sa paggamit ng aton barangay road. Maupay nga aga po, Vice. Ngan, maupay man nga aga sa aton nga tanan nga kalbayognon. Manadayday, nanuman ini nga Ordinance Number 2006-34-094. Vice, ini nga ordinansa nag-aayos san pag-agi sa mga sarakyan sa mga barangay road sa Kalbayog. Labi na ang mabugat nga mga truck ng sarakyan. Kay nano importante ini nga ordinansa. Importante ini, Vice, kay ang barangay roads diri ginhimo para sa mabugat nga sarakyan. Kung permi ginaagian san truck na sobra kabugat, narurubat ang kalsada, nagkakaguta, nga nagiging peligroso para sa mga tao. Karuyog signon para ini sa kaluwasan sa mga residente kan para sa pag-ataman sa kalsada. Tama po, para diri dayon marubat ang kalsada, ngan diri magastos ang syudad, ngan barangay san permi nga pag-ayos. Sira sino ang sakop sining ordinansa? Sakop sini ang nga tanan nga driver ngan operator san sarakyan, labi na ang mga truck ngan mabugat nga sarakyan nga naagi sa barangay roads. Para masabtan sa nga tanan, ipasabot ta sa simple nga paagi. Barangay road, kalsada sulod san barangay. Sarakyan nga sobra 8 tons, truck o sakyanan nga mabugat upod ang karga ngan pasahero. Junction, tagbuan o likuanan san mga kalsada. Nanugod ang ginsusunod san balaod. Vice, diri pwede umagi sa mga sulod nga barangay roads ang sarakyan nga sobra 8 tons. Hangtod la pwede sa mga gindesignate na junctions. Pero kung 8 tons paubos, Pwede po. Ang mga sarakyan nga 8 tons ngan paubos, pwede umagi sa barangay roads. may bayad ba ini? Waray bayad para sa permit, Vice, pero may da multa kung diri sumunod sa ordinansa. Nano ang babawal gud sini nga ordinansa? Ginbabawal ang pag-agi sa sarakyan na sobra 8 tons sa barangay roads. Pagbaliwaray sa mga junction nga ginbutangan sa limit. Pagpadayon pag-agi bisan ginpaundang na sa barangay o otoridad. Manadayday, klaruhon ta ang sirot sini. Vice, ini ang mga penalidad. Una nga sala, multa nga 1,000 pesos. Ikaduha nga sala, multa nga 2,000 pesos. Ikatulungan sunod pa nga pakasala, multa nga 3,000 pesos ngan ang driver o operator ang magbabayad sa bisan ano nga danyos nga iya nahimo sa kalsada. Karag signon, diri la multa. May responsibilidad gihapon nga kaupod. Tama po. Dugang pa, ang mga barangay officials gin-deputize base magpatuman sini nga ordinansa. Mga kalbayognon, ini nga ordinansa diri kontra sa driver o negosyo. Para ini sa kaluwasan, kalipyo nga pag-ataman sa atong barangay roads. Kung kita nga tanan nasunod, mas marigon ang kalsada, mas luwas ang komunidad, ngan mas guti ang problema. Salamat gud Manadayday. Ini ang iyo sanggunian, andam mamati, andam mag-explicar, kan andam magserbisyo. Salamat, Vice, ngan padayon kita sa pagburubligay para sa mas maupay nga kalbayo. Ako ang iyo Vice Mayor Rex Taguman. Padayon kita mag-aram, magpakiana, mag-speak up.